So this time, sa oras na ito, alas 4:35 na. Nakutasig sa mga oras, no? Mamati na kita sa una pagambahon ni kagrupong Francisco Yer, mga mga opisyal nga gitarista, ang Gindam Guko. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Okay, aton nga, kuhan microphone medyo, kung na siya high-tech, no? Naman naman ako magbago, ah. Okay, so once again, ang Gindam Guko, kagrupong Francisco Yer mo, ato mga opisyal nga gitarista. Sa wala pa, manamiyaw ko daan ay sa balay. Diri lang kita karong kita na sa sapaw. Okay. Sa day kuanda sa kotkot si Silpe. Diri lang kita karong makita. Gindam guta sa katulugon ngayara ka sa luyon akong pero akong sa kalistanan daw ano abi masubo nga batyagon, masubo batyagon. Daw wala sing paghuba, kag wala pagtugon. Luwa ko sa mata, ikan sa kaliso. Kaya ko nahilayo, naulang singlaw ang kahidlaw kulaka ang kahidlaw kulaka masubo nga batyagon masubo batyagon pagbalik na ugugma ko nga sa dughan may kamingaw kay dugay na nga mga adlaw ang paghula gugmang nga kailong pagbalik na ugugma ko nga sa dughan may kamingaw kay dugay na nga mga adlaw ang paghula gugmang nga kailo ug mga kailo. Short FM. Short FM. Okay, salamat, Gid. Kagrupong Francisco Yer mo. Okay, with Gindam Guko.